Masobra 20,000 ka mga bakulod noon nakakompleto na sa master listing para sa vaccination program. Bacolod DOC nagahimo na sang plano sa posible pagdagsa sa mga bakulod noon pagkatapos sa Abril 20. Balita national, mga hotel nga wala nag-operate tungod sa pandemya ginaduso himuon quarantine facility. Vice President Robredo magapaidalom sa 14-day quarantine kasunod sang pagpositibo sa iya close-in security. Balita international, napulo ka US diplomats ginkakas sang Russia. Sa sports balita, Gilas Pilipinas nakasulod na sa semifinals sang FIBA Esports Open. Ayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Abril 18, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Kabato, detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ato pa nga ang hangkat. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Edition sa Aksyon! Last size Jazz Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. This ang detalye balita lokal, update anay sa Bagyo Bising. Last stress kay nasang kagahon ng sentro sang Typhoon Bising ang nakitaan sa 400 Jazz na sidlangan sa Katarman Northern Samar. May kabaskugon sa hangin ng 215 km per ora malapit sa sentro kag pagmadlos ng 265 km per ora. Nagahulag ini pakatundan ang minhan sa kadasigon niya 15 km per ora. Ang Western Visayas kalakip ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa Typhoon Bising. Magina itubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan padulong na bagat na naminhan ang mabatsyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang baybayon ang mangin makana itubtob kasarangan ang pagbalo. Ang adlaw nagbutlak kay na alas 5:36 ang aga kag magatunod alas 5:59 karon sa gabi. Ang temperatura sa bugos nga isla sang Negros yara sa 26 tubtob 32 degrees Celsius. Kag detalye na sa balita lokal. Naglabot na sa 20,694 ka mga bacolod noon na nakakompleto sang proseso para sa master listing sang tagsa ka mga barangay para sa COVID-19 vaccination program sang syudad. Sino kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis sa Emergency Operations Center o EOC, nagapadugay sa proseso among ginahimo nga encoding sang tagsa ka mga barangay para makasulod sa database sang syudad ang among record. Sa piyak nga bakin ginklaro man ni Sorongon nga nagapadayon ang information and education campaigns ng syudad angot sa natala nga vaccination program pagi sa bulig sang tagsa ka mga barangay sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Nagpatigayon na sang meeting sa adtong adlaw sang Biyernes ang Bacolod Emergency Operations Center kon EOC upod sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno angot sa natala nga resumption o kon pagbalik sang inbound travel padulong sa syudad sang Bacolod umpisa sa palabuton nga Abril 20. Sino kay EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon, mayara na sang gindihon nga plano ang syudad angot sa ginapaabot nga pagdagsa sa mga Bacolod noon nga natala na magapauli pagkatapos ng ginpatigayon nga moratorium. Dugang pa ni Sorongon, nagapanguna nga gintalakay sa ginpatigayon nga pagsinapol among istrikto nga pagpatuman sa Unified Travel Guidelines ng Bacolod nga among negative RT-PCR test result nga dapat ipresentar sang tanan nga travelers gikan sa mga lugar nga ilagin halinan. Tugutan naman sang EOC nga makapauli sa syudad ang mga returning overseas Filipinos nga nag-expire ang ila RT-PCR test result bangod sang ginpatuman nga moratorium apang hindi silang obligado nga magpaidalom sa swab test kag home quarantine sa ila pag-abot sa Bacolod. Di kagapon nag-Zoom meeting na kami sa tanan ng mga airlines, TPA, Coast Guard, kag ang office ng Councilor Iying, isang Councilor Iying kag ni Councilor Cindy. So ang napagmitingan is number one, we are anticipating influx of patients by the 20th of April, no? Ang kabahin sang pahayag ni EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon. Naglabot na sa 31,872 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sa 243 ka bag-o nga infections. Nanguna ang probinsya sa Negros Occidental sa may madamo nga kaso nga 124 ka local cases, 5 ka LSI kag 2 ka ROF ginasundan sang Bacolod City nga may 41 ka local cases, kag 3 ka ROF probinsya sang Iloilo nga may 37 ka local cases, Antique nga may 17 ka local cases, syudad sang Iloilo nga may 7 ka local cases, kag 1 ka ROF Guimaras nga may 4 ka local cases, kag Capiz nga may 2 ka local cases. Samtang nadugangan sang 274 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 26,874. Ang Western Visayas may 1 ka napatay rason nga nagsaka na sa 829 ang COVID-19 death toll.
Ginbakunahan na si Mayor Evilio Lunardias ang unang dose ng AstraZeneca vaccine sa labi ng Bacolod Government Center kahapon, Abril 17. Nabakunahan ang alkalde matapos nagwa ang Advisory number 26 ng National COVID-19 Vaccination Operations Center mapagbakuna sa mga local chief executives sa mga critical kag high-risk areas kag nalakip sa listahan ang Bacolod. Pero man sa advisory ang Negros Occidental kag pila ka mga lugar sa Region 6. Si Dr. Edwin Miraflor, officer in charge sa Bacolod City Health Office ang nagbakuna sa alkalde. Sino kay Linardia wala ini sa sakit nga nabatsyagan sa pagbakuna kag nagalaom nga maingganyo ang tao nga magparehistro para sa vaccination. Matapos ang 8 ka semana liwat na bakunahan liwat nga bakunahan si Linardia ang second dose ng AstraZeneca vaccine. Magluwas kay Linardia kapin 20 ka mga dentista, retired healthcare workers kag medical frontliners ang ginbakunahan man kontra COVID-19. Ginpayag ni Mayor Billy Randia nga magaunong ini sa mga pumuluyo sa pagpabakuna kontra COVID-19 o SAR ang AstraZeneca vaccine. Ini ang kabahin sang palayag sa alkalde matapos nga nakabaton sa first dose ng AstraZeneca vaccine. Sino kay Linardia kung pagustuhan lang siya iabi-abiho ng iba niya brand pero nagpabakuna ini o SAR ang AstraZeneca bangod ini ang ginbakal sang Bacolod. Dugang pa ni Linardia ang AstraZeneca ang reliable nga bakuna. Sino sa alkalde wala ini sa manabatsyagan samtang ginbakuna nagala ang mga alkalde nga pagpabakuna sini o kung ang pagpabakuna sini ang magadala sa mensahe sa publiko nga magparehistro para mabakunahan kontra COVID-19. Sinibaluan ang syudad ang nagbakal sang 650,000 ka doses ng bakuna sa AstraZeneca. So I'm happy that I have been given this chance to be a model, to be an example, and to champion the cause of vaccination. Akong handom na pamaagi sini kay kabalon man kita may iban ang unang kasalat pamangkot mapabakuna bala si Mayor din. So I hope that question is put to rest and sabay pa nakahatag kuminsahe sa atong pumuluyo na dapat magpabakuna kita because ako personal dapat hindi amo ini makahatag sa atong kahilwayan sa pandemya. Si Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Kag sa katapusan nga balita lokal ginatinguan sa karon sa grupo sa mga negosyante nga makapangita sa lugar nga mahimo pahamtangan sa mga produkto sa mga magagmay nga mga negosyante. Sulo kay MB CCI Chief Executive Officer Frank Carbon sa ila meeting kahapon niya adlaw nakasugtan nga para makabulig kag maggiho ang kwarta bisan diri lang sa probinsya. Gipapanaog ang mga produkto kag ginabaligya diri sa syudad sa Bacolod nga among sentro sang Baklanay. Dugang pa ni Carbon hindi lang negrense ang makabenepisyo sa sini nga plano bangod kun makabenta na mga producers nga residente sang probinsya sa taga Bacolodnon. Upon sa taga Bacolodnon naman sila magabakal sang personal Manila nga kinahanglanon. Palayag ni Carbon ini nakita nila nga solusyon para hindi matamaan ang kapayagdihan sang ekonomiya. Sa balita national, mga hotels nga wala nag-operate bangod sa pandemya, ginaduso himuon quarantine facility. Vice President Robredo magapaydalom sa 14-day quarantine kasunod sa pagpositibo sa niya close-in security. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa Alright, good morning mga ka-aksyon. How are you? Happy Sunday everyone. I hope okay gid ang tanan. Especially nga ano ganit naman. May bagyo subong. So kabay pa nga ano gida kumagwa sa puloy-an magdala gid sang payong. Kag bisan may bagyo kay init kun adlaw yung mga ka-aksyon hapon gaulan no. Pareho kagapon diri sa Bacolod hapon yung nag-ulan. So good morning gid sa nagaupod sa aton subong nga aga. Kay Alex Monteza, good morning sir. Kay Ernie Odasco Lidas, maayong aga gid. Kay Miss Annie Ruffles sang Okinawa, Japan. Good morning Miss Annie Ruffles, Ohio gozaimasu. Kay Miss Kelly Jelly, thank you so much sa 50 stars. Good morning, happy Sunday.
kay Mr. Beboy Villasor kuno sang CMO Sectoral. Maayong aga kag sa family niya dra sa may Barangay Pandanon DSB. Stay safe everyone. Kay Miss Homa Lumena, maayong aga man. Good morning. Ginatamyaw man ni Miss Kelly Jellis ni Ma'am Van, si Sir Noel, Sir Alex, si Bia Jonathan, Maninoy, Michael June P. Season, kagang Energy Fans Club President, si Dennis Richard Tibor Roma. Andy Saludares, good morning, happy Sunday. Kay Chris Mission, dra sa may Ginubaan. Kay Glenn Facultad, good morning, watching from Sipalay City. Good morning. Matahom nga isla or beaches sa Sipalay. Jesseline Andrada Tiangson, good morning, dra sa may Mansilingan. Greet ko lang, Nanay Celia. 89th birthday. Happy birthday, Nanay Celia. Wow, 89th birthday. Atia Kim Iriman, good morning man sa imo dra sa may Mursha. Manjo Arnejo, good morning. Kay Ma'am Van, good PM Aksyon Dorel. Happy blessed Sunday sa imo. Have a beautiful week ahead. Greetings from Twin Cities, Minneapolis and Minnesota. Be safe and God bless. Salamat gid. Thank you, Ma'am Van. Kaya Sir Joel Trinidad, good morning man sa imo. Dra sa may Cabancalan City. Okay, salamat gid sa pagpamati. Kay Helen Sareta, good morning man. Dra sa may Kapaklan, Inauyawan, Kawayan. Maayong aga. Kay Miss Kelly Jelly, thank you liwat sa 50 stars. Wow, 100 na tanan. Kaya May or My Rose Gumban, good morning. Kay Andy Saludares, good morning gid. Dra sa may Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Okay. Nora Fe de la Torre Malikse, good morning gid. Kay Rina Abad Feria, good morning man. Rochelle Turbela, yes, good morning. Donna Navate Macario, good morning, happy Sunday. Marilo Kahilig. Kaya Andre Ojuelar, good morning. Stay safe and strong. God bless every one of us. Salamat. Eddie Laus, good morning. Dra sa may Town Victoria, upod kay Nanay Isabel nagapamati. Salamat. Arman Regalado, dra sa may Banwas ng Isabela, maayong aga dra sa inyo. Kay More Beter, dra naman sa may Barangay 4, Sipalay City. Salamat gid. Okay, kay Elmer Regalado, good morning. Dra sa may Fairview, Quezon City. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, blessed Sunday everyone. Stand by for Balita National. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakauling Sunday edition. Last size 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time, Public Action Balita Sunday Edition, detalye sa Balita National. Ginaduso karon sa Kamara ang resolusyon nga tuyo gamiton ng hotels nga wala naga-operate bangod sa pandemic bilang quarantine facilities sa mga mild COVID-19 cases. Nagligad nga Abril 7 gin-file ni Deputy Majority Leader kag Quezon City 4th District Representative Jesus Suntay ang resolusyon nga nag-engganyo sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga buligan nga i-decongest ang mga hospital sa Metro Manila pagi sa pag-usa sa mga non-operational hotels bilang accommodation centers para sa COVID-19 patients nga may mild symptoms kag subong man sa mga non-COVID-19 patients. Suno kay Suntay na paidalom pa sa restricted operations sa nasambit ng mga hotels kag accommodation facilities bangod sa ginimplementar nga lockdown sa Metro Manila kag kaiping nga mga probinsya. Nagapati si Suntay nga ang pag-usar sa nasambit ng mga hotels kay iban pang accommodation facilities isa ka alternatibo agod mapahagan-hagan ang problema sa pungsod sa panahon subong sang pandemya. Maga paidalom naman sa 14-day quarantine si Vice President Lenny Robredo matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ng isa siya close-in security personnel. Sa Facebook post, ginpahayag ni Robredo nga magabiya na siya kuntani sa Bicol pagkatapos ang operations ng swab cabs. Agud maglantaw sa katapusan nga tinion sa iabyan nga napatay sa cancer sang mabaton ang report nga nagpositibo sa ang iya
Ako na upod niya, ako ng iyang close-in security. Sudo kay Robredo, kinahanglan niya nga mag-quarantine bagon upod niya ang nasambit nga nagpositibo sa salakyan, elevator kag opisina. Sa rebaluan, bago lamang ginlansar sa Office of the Vice President ang mobile swab cab nga nagtanyag sa libre nga COVID-19 test sa mga lugar nga may mataas nga kaso sa COVID-19. Ginklaro naman sa Department of Health o DOH ang statement nga nag-aakusar sa tanan nga media organizations ang padayon nga disinformation sa COVID-19 vaccines kay ginpahayag nga isa ini ka general appeal sa mga journalist nga maghatag sa gustong impormasyon sa COVID-19 vaccines kag pandemic. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere ang palayag bilang sabat sa mapamangkot kung ano ang rason sa DOH kag Department of Science and Technology nga magpagwa sa joint statement nga nagapanawagan sa media institutions nga nagapagwa sang sala nga impormasyon angot sa COVID-19 vaccines kay ginpahayag nga mga misleading nga impormasyon sa COVID-19 vaccines magadulot lamang sang malain sa mga Pinoy. Sulo ka Verriere nagpakiangot na ang Health Department sa isa ka media outlet angot sa isyu kag paday nga ginatrabaho agud masulbar ang problema. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag sa Department of Health nga nagapabiling epektibo sa pag-detect sa virus ang RT-PCR test nga ginakonsiderar bilang gold standard sa COVID-19 testing. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere ang palayag kasunod sa concern angot sa variant nga gin-report na kalusot sa detection. Suno kay Verriere, tama kagamay sa populasyon nga nakuhaan sa report nga wala na detect sang RT-PCR test ang French COVID-19 variant. Dugang pa ni Verriere, wala naman inigin sa pak sa mga eksperto gikan sa John Hopkins and Stanford kay iban pa nga credible institution. Palayag pa ni Verriere nga kinahanglan pa ang diagnostic testing kung paano ini nakaapekto sa COVID-19 test. Las 6:27 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon. Ang balita, Sunday edition sa Aksyon. Las 6:28 sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Ginkakas ang Russia ang napulo ka US diplomats sini bilang balos sa ginpatong nga sanctions sa US sa ila. Sudo kay Russian Foreign Minister Sergey Lavrov nga nagsambit nga tikang ang balos sa ginhimo sa Estados Unidos. Dugang pa sini nga matapos nila mabaton ang report nga pagkakas ng ila napulo ka diplomats ngayara sa Estados Unidos, gilayon man nagdesisyon si Russian President Vladimir Putin nga palayason man ang napulo ka US diplomats ngayara man sa Russia. Madumduman nga ginpatungan sa US ang Russia sang sanctions bangod sa ginalegar pagpasilabot sini sa naglungtad nga eleksyon kag ang SolarWinds cyber attacks. Kag sa ato naman nga sports balita, nakasulod na sa semifinal round sa FIBA Esports Open 3 ang Gilas Pilipinas. Kini matapos ginperde sang pungsod ang Maldives sa score nga 124-30. Umpisa pa sa hampang gindominar na sang Pilipinas ang Maldives sa diin gilayon nila ini na napierde. Gin pangunahan ni Aljon Cruzin ang pagdaog sang pungsod nga naka-record sang 54 ka puntos kag 14 ka assist. Antes nila ginperde ang Maldives, una na nila ginperde sang
igilas ang Vietnam. Isa ang igilas sa 60 ka national teams nga nagahampang sa ikatatlong edisyon sa FIBA Esports Open. Las 6:30 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition. Karon nga adlaw Domingo, Abril 18, 2021. Thank you Ma'am Van sa 50 stars. Good morning lang kay Maninoy, Michael Jun P. Season, kay Mira Saludares Locton, Ragnarok Mongon, Rhea Osenia, Mini Oliadas, Warlito Nesha, Gleisha Avlas, Elmer Regalado, Morbeter, kag si Arman Regalado. Okay, wala na kita sang time. Madamo ginyang salamat mga ka-aksyon sa inyong pag-upod sa konsubong nga aga. Stay safe and God bless us all. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!